Moises Padilla. Deliberasyon sa drug clearing program sa Bacolod, gintala na sa Oktubre 9. Sa balita national, gobyerno ginalagtaw nga magpasakas ang kaso batok sa grupo sa mga doktor kag negosyante nga una nagpanawagan nga kakason ang COVID-19 lockdowns. Gobyerno magapagwas ng revised guidelines angot sa COVID-19 response kag sa balita international 380 kabalyana kumpirmado nga napatay sa mass Australian stranding. Sa sports balita, Gab, nag-issues ang blacklist sa order batok sa Global FC samtang Nuggets dakwang Game 3 kontra Lakers. Kag sa aton balita entertainment, anay beauty queen nga si Venus Ra ginaako nga madamo ang nag-encourage sa iya nga magsulod sa politika. Sa balita, nasa aksyon. Detalye sang mga balita lokal pagkatapos gidamang sini. Bilog nga hulugason swak yung tayong Mayong gabi sa aton mga ka-action and welcome diri sa aton nga Facebook Live edition. Facebook Live edition. Nakabongga sa edition. So, sige sa mga ka-action naton, happy Wednesday sa subong iya nga adlaw Setyembre 23 action na day sa mga ka-action naton nga mga nag-celebrate man sa ilang birthday. Happy birthday. But then, sa mga ka-action natin nga nagka-monitor na, subong nga gabi, thank you so much. Kag continue lang sa pagpadalaman and also i-share man ang aton iya nga tanan nga gina-post and syempre, mga programa sang Aksyon Radyo Bacolod. Danay naging Action Dale kay set up pa sa Action An. Char. Kabongga sang set Laban up. lang. So, siga, dala di na itong akong di. Arawa si Sir John Paul Padilla Action and good evening. Monitor lang ko sa imo. Haraman si Roland Octavio. Nasa tamo na action. Sige, wala pa. Si Ma'am Wendy Magallanes, good evening po. Listening from Barangay Granada, Bacolod City. Uy, kamusta ka muna sa Barangay Granada? Daw nalakip ng ila Barangay Action an sa may damo ang COVID-19 cases nga ginpagwa sa Emergency Operations Center kahapon nga adlaw. So halong-halong kamo dira sa area sang Barangay Granada kag kundiin ka man ano nga bahin sang Bacolod City. Go Action on. Sa kay Ma'am Rose Guevara, mayong gabi sa Energy Fans Club. Una na nakudan sa inyo. Bala ka mo da ulihi ka mo gatigaan ko tagor si Dennis. Sa kay Dennis Tibor Roma sa Banwa sa San Enrique, sa kay Rejan Villalon sa Banwa sa Manapla, sa kay Anthony Jones Havilio nga naga-monitor man dira sa Kawayan, pasunod na President, Vice President, and Secretary. Sa kay Orlana Marpa Mondihar, God, good evening. Nagalantaw sila subong sa Cadiz City Action Day. Sa kay Pepperoni Kasilagan, good evening mga ka-action. Greet ko be sa inablos ko nga si JM Ortiz kagrap-rap nga nakatutok gid subong sa Barangay Inclaro sa Banwa sang Binalbagan. Thank you so much and God bless. Kay Miss Claire Jago Conde, good evening mandira sa imo. Sa kay Ma'am Merly Gonzaga, naga-monitor subong dira sa area sang Alihis. Barangay Alihis, mga katropa. Barangay Action Day. Mga katupad balay. Sige, good evening dira sa mataga Barangay Alihis. Dira sa may purok pag-asa kag purok paghigugma. Good evening dira sa inyo. And present naman si Sir Raymar Condes. Good evening Action Day and greet ko lang SG Ezada nga naga-monitor gid sa inyo. Salamat. Security guard na Good Action Day. So, sige sa mga ka-action naton, sa liwat continue lang sa pagpadala sang inyo nga mga mensahe. Sa kay Ma'am Armelin Vargas, Police Captain Armelin Vargas dira sa Police Station number 8 nga nagatutok man kung makatsamba kung kaysa kung wala sang mga operation ti nagatutok na sila Action Day. So, thank you so much gid kay Police Major Sherlock Cabana nga from time to time nag-check man sa aton ang mga post-action day. So, sige, marami pa ba? Palawig so, na wig pa. palayo lang sa pag-comment action followers sa inyong nga mga komento sa comment section sa Facebook Live naton.
And after local news, magbalik kita kag i-recognize naton isa-isa ang inyo sining nga mga greeting. So standby. Agapasumbanwa, mapunaw nga hangin agadapyan na. Ikaw na ang ginapamati, ang namon ginasandigan. Tinog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, Sa balita, una sa aksyon. Action Radio Philippines Standard Time, alas 6:09 kagkaroon sa detalye na sang mga balita lokal. Nadakpan na ang isa sa duwa ka mga preso nga nakapalagyo sadto sa may Negros Occidental District Jail o NODJ sa may syudad sang Bago. Ang nadakpan naging kilala kay Jimmy Sablon, 42 anyos, kag residente sang Barangay Robles sa Banwasang Nakasiliana. Si Sablon nga may kaso nga frustrated murder kag isaman ka wanted person ang nadakpan na sa may sitio Bato, Barangay Odyong sa may Banwasang Moises Padilla last 30 kinasang aga September 23. Ang operasyon ang ginapatigayon sang gintingog nga puwersa sang Technical Support Company sang Regional Mobile Force Battalion 6, Moises Padilla PNP, Lacasiliana PNP, BJMP STAR Team kag Nokbo Police Intelligence Unit. Si Sablon ang preso sa custodial facility sang Moises Padilla PNP. Gintala na sang Regional Oversight Committee o ROC sa Region 6 sa palabuton nga Oktubre 9 ang pagpatigayon sang deliberasyon angod sa nagapadayon nga barangay drug clearing program sang gobyerno nasyonal. Suno kay PDEA Negros Occidental Head Nicolas Gomez ang among nga deliberasyon ang mga sentro lamang sa mga aplikante nga barangay nagikan sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Dugang pa ni Gomez base sa desisyon nga ginpagawa sang ROC ang among nga aktibidad ang natalana nga patigayonon sa syudad sa Bacolod bilang napilian nga venue. Base sa record ni Gomez, naglabot sa 52 tanan ka mga barangay ang aplikante sa bilog nga probinsya, samtang 12 naman ka mga barangay ang aplikante sa bilog o kung sa syudad sa Bacolod. Ginklaro ni Gomez nga nagapadayon pa sa karon ang ila ginahimo nga validation sa mga dokumento nga ginpasa sang tagsa ka mga aplikante kay nagapati ini nga madamo nga mga barangay ang hindi makapasar bangod sa pila ka guidelines nga ginbag-o sang ROC. Sa iban nga balita lokal, pag-aumpisahan sang syudad sa Bacolod ang pag-release sang second tranche sang food pack sa buwas nga adlaw Webes para sa mga drivers sang pagpubliko nga salakyan kag mga pigado. Ini na ang ikaduwa nga tranche sang food packs nga ihatag sang syudad sa Bacolod sang ginpaydalom ang lugar sa modified ECQ umpisa September 8. Suno kay Executive Assistant for Barangay Affairs Butch Suligen, kapin 35,000 ka mga food packs ang ila i-release kag unahon natagan ang mga numbered barangay sa suno sa official. May kapin 1,500 ka mga food packs ang mayara sa mga noodles pero Oktubre 2020 pa ang expiration sini rason nga nagpanugyan nga lutuon gilayon kag hindi pagpadugayon na. Samtang ang mga dilata naman ang mayara sang expiration date nga 2023. Nagpanugyan man si Suligen sa mga punong barangay nga ihatag gilayon ng mga food packs sa kag hindi na pagpadugayan para hindi man maglain ang bugas sa. Suno kay Suligen, nakadepende na sa punong barangay ang paghatag sang food packs para sa mga benepisyaryo. Driver gyapon kasi mga puris of the puri. Okay. Same lang gyapon kita mo na sila ibandi o kalubraman, di ba? Bali sir, din tani sir ipagi sir. Barangay gyapon, barangay captain. Sir, mga pilan. Dapat yan si Executive Assistant for Barangay Affairs Butch Suligen. Temporaryo nga magasira ang 19 ka mga preschool kay isa ka elementary nga mga private school sa syudad sa Bacolod para sa school year 2020 to 2021. Sa interview sa Action Radyo Bacolod, ginpahayag ni Bacolod Schools Division Superintendent Gladys Amelin Sales ang temporary closure sa 20 ka mga private schools ang bangon sa manubong enrollment para sa masunod nga school year kag hindi handa ang bulutuan sa pagpatuman sa distance learning. Hindi pa karon mapalayag ni Sales ang ngalan sa mga private school bangod
aprubahan pa sa DepEd Region 6 ang ila application para sa temporary closure. So nakaisala sa tion nga magbalik sa face-to-face classes, diwat man nga magabukas ang mga nagsira nga bulutuan. Sa record sa DepEd Bacolod, 157 ang private schools sa Bacolod, 88 diri ang naganugsugod na sang klase, samtang 49 naman ang magabukas sa Oktubre 5 kadungan sa mga public schools. Ang 19 ka preschool, ang isa ba lang nga may elementary. Oo, kaya ang ilang reason actually is wala sila mayo enrollment. Makanubo sila enrollment. Ang kabahin sa pagpahayag ni Bacolod Schools Division Superintendent Gladys Amelin Sales. Una sa balita, una sa aksyon. Lasay sa 14 Action Radio Philippines Standard Time, detalye sang balita national pagkatapos gid lamang sini. Dok, pa-check up ko. And we are back mga ka-aksyon sa second portion sa aton sining greetings via Facebook Live sa aton sining pagpangalagad subong Miyerkules sang gabi aton balikan mga ka-aksyon ang mga nabilin. Nagsulod kayo na. Oo, nagsilod na to. Sige. Si Sir Abby Sarmiento, shout out sa mga taga Bagwa, Pulupandan na aksyonan nga nag-monitor tonight. Salamat gid. Si Ma'am Mary Jane Mendoza, good evening Action Day and Action and watching dira sa may Sunshine Valley Subdivision sa may Barangay Stefania. Salamat gid kay Miss Mary Jane Mendoza. Action and go go go. Sa kay Sir Bram Stoker nga nag-monitor naman subong nga gabi. Thank you so much gid sa imo sir. Sa kay Adfe Caceres, mayong gabi Bacolod, kabay nga makalabot sa mon lang di kag hindi NFA. Kabay ko nagsundil nga hindi na ko no NFA yo. Sa kay Ma'am Abby, lalaki gali, sorry. Sa kay Abby Sarmiento, shout out sa mga taga Bagwa sa Banwasang Pulupandan. Kay Ma'am Mary Jane Mendoza sa liwat. Sa kay Sir Alex Monteza, kanaga monitor, greet niya lang daw pamilya Monteza. Salamat yed. Sa kay Ma'am Inday Blaza, sa kay Jocelyn Arisibita Olak, good evening man. Sa kay Olive Prado Gargaritano, good evening. Naga-live lantaw subong Action Dale sa Riyadh KSA. Keep safe and God bless and thank you so much. May isa ko nga na-skip kagi na Action Dale. Si Ma'am, ano ganing name yun naman? Basta apelyado ya, Boyd Share. Boyd Share ang apelyado niya. Ginalantaw ko di pero hindi ko na sa makitaan kay nag-refresh man di ay ning akon nga hindi ko na siya makita. Na-mention mo na si Ma'am Olive Prado Gargaritano. Si Sir Ligaspe nagalantaw subong nga gabi. Kilala mo? Oo, syempre. Kilala Hi, mo? Sir, Kilala ko. Tagalihis at si Sir Ligaspi Actionan. Sir Ligaspe, mayong gabi lang dira sa imo, sir. Sa kay Action Eric, nga nag-monitor man. May naman, Kotibla Action Dale, na gid sa kay hambala taga Alihis ta ko no. Si Dale lang yung taga Alihis. Taga Pilisa kuya. Oo. Sa kay okay. Nabasa mo na kay Ma'am Mary Jane Mendoza Action Dale. Sige. Thank you so much, Ged. Ka-continue lang sa pagpadalaman sa inyo yang mga mensahe. What happened sa akon nga reaction date? Okay, sa kay Ma'am Orlana Marpa Mondi Hargad. Mga kadisno, nagining bilog, nagining iyan, naging lawag dil. Kagina, pamilya ya pala nimo, subong nagkadisno na ged. Nabian ko. Sige, ang aton nga be safe, wala pa no? Si Sir Alex Fuentes, where are you, sir? Ulat-ulat ko sa wala pa siya. Basta nagluto pa sa Sudan Actionan, Panyapon. Kabay nga makalambot di. Sa kay Sir Philip Alonsagay, mayong gabi. Sa kay Joe Freistropa, literally. Diri sa Lagranhaga, La Carlota, nagapamati gid watching si Bibing nigali ko noa. So padayon na action sa pag-comment no kay magabalik na kita sa aton sining pagpangalagad sa aton nga newscast sa karon nga Miyerkules sang gabi. Standby.
nang ginapamati ang lamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasal. Una sa balita, una sa aksyon. Action Radio Philippines Standard Time lasay sa 19 kagkaron sa detalye na sang mga balita nasyonal. Ginalantaw sang gobyerno nga magpasaka sang kaso batok sa grupo nga mga doktor kag negosyante nga una nga nagapanawagan nga i-lift o kon kakason ang COVID-19 lockdown sa tinalikdan nga semana sang ginlansar sang concerned doctors and citizens of the Philippines ang kampanya nga Flatten the Fear nga nagapangabay sa gobyerno nga tapuson ang lockdown kag i-promote ang proper nutrition para mapabakod ang immune system sang mga tawo. Ginpahayag subong adlaw ni Interior Secretary Eduardo Anyo nga nagmando ini sa CIDG nga lantawon ang posible bayulasyon nga nakometer sang grupo nga nagsapol tinalikdan nga semana. Una na ang ginpahayag sang DOH nga ang pagsinapol ang second mass gathering kag wala nagsuksok sang face mask ang mga participants. Ang mga grupo ang nagaduso sa pag-usa sang hydroxychloroquine apisar nga nagapakita sa findings sang World Health Organization nga ang mga bulong ang may magamay o kon no reduction sa mortality sa mga COVID-19 patients. Nagpanugyan si Anyo sa publiko nga magpamati sa otoridad kag hindi sa nagkalain-lain nga mga grupo. Inanunsyo sang DOH nga ang gobyerno magapagwa sang revised omnibus guidelines sa COVID-19 testing, detection, isolation kag quarantine management. Ginhimo ni Health Undersecretary Maria Rosario Maria Rosario Vergere ang anunsyo isa ka adlaw matapos ipagwa sang Lancet Medical Journal ang pagbutang sa Pilipinas sa ika-66 sa 91 ka mga pungsod kung pagtingwa sa pagtatna sang COVID-19 ang paghahambalan. Sunod kay Vergere, ginaprobahan na sang Interagency Task Force ang pilot run sa antigen test. Dugang pa ni Vergere nga kung makagwa ng resulta, ipagwa sa ahensya ang omnibus guidelines kay ang bilog nga dokumento ang ma-update. Sa dugang pang balita nasyonal, ginarespeto sang palasyo sa Malacanang ang desisyon sang Facebook nga pagkakas sang masobra sa kagatos ka mga fake accounts nga nagadepende na ini sa kilala nga global social networking company. Sunod kay Presidential Spokesman Harry Roque subong adlaw nagaupod ang palasyo sa pag-advocate sang kamaturan kag pagbasura sa mga disinformation kag kabutigan. Nagapilar ang palasyo sa Facebook nga mangin patas sa pagkakas sang makaduluda nga mga account. Sa rebeluan nga masoblay sa kagatos ka mga peking account ang gingkakasang Facebook kag kalabanan diri ang nagasuporta kay Presidente Rodrigo Duterte kag Davao City Mayor Sara Duterte. Sa katapusan nga balita national, gindayaw sa mga leaders ng National Defense Committee sa duha ka panalgan sa Kongreso ang ginhimo ni Presidente Rodrigo Duterte nga pag-invoke sa arbitral victory sa Pilipinas sa tung 2016 batok sa massive claims ng China sa South China Sea. Sunod kay Senator Panfilo Lacson ang anunsyo sa Presidente sa United Nations General Assembly angod sa ruling magadula na sang pagpangduha-duha kung manindugan siya angod sa issue sa West Philippine Sea. Kontento man si Muntinlupa Representative Rufy Biazon, ang Senior Vice Chairman sa House National Defense sa panel angod sa palayag sa Presidente. Sunod kay Biazon, indikasyon ini nga ang Pilipinas handa nga ipakigbato ang diretso sa Pilipinas sa ginaagawan nga teritoryo. Sa pek nga bahin, wala naman nagapati si Senator Leila de Lima sa anunsyo sa Presidente kag ginpahayag nga duda ini kung bala iya ni Duterte ang desisyon o kung ginpasa lamang ini sa iya. Una sa balita, una sa aksyon. Action Radio Philippines Standard Time lasay sa 23 ang detalye sa balita national ginadulong sa inyo sang GTX. Pasimbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamati ang lamon ginasandigan.
tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon, padayon aksyon radyo, bakolod. Welcome back sa aton last and final stretch sa Facebook Live naton action na Dale. So sa mga ka-action naton nga naga-monitor na, late nga follow naka-follow sa nga munya nga live. Sa kay Ma'am Yvonne kay Ma'am Yvonne na Butcher nga nagapamati dra always. Sa kay Celidonia Santillana, good evening Action Radio from La Carlota City. Stay safe. Sa kay Sir Alex Monteza, naga-monitor draya sa area sang Barangay Takuling with love kuno Action Dale. Sa kay Sir Alex Fuentes, mayong gabi dira sa imo kag happy Wednesday man. Be safe always. Sa kay Ma'am Abril Bibala Eusebio nga naga-monitor man subong nga gabi. Ariho late si Secretary Anthony John Savillo Ceblano, good evening. Naga-monitor dira sa area sang Inayawan Kawayan. Good evening man kuno sa tanan nga ka-energy fans or naga-intra or members ng Energy Fans Club. So sige, thank you so much gid sa inyo man nga pag-monitor kag pagpadala sang inyo yang mga mensahe sa subong nga gabi sa upod namon nga duwa ni Action Dale Salazar. Kag Action Dale, may dugang ka pa da? Yes, Action ginahulat natin sa karon ang pinaka-latest nga medical bulletin sang DOH Region 6, no? Kung balaga ano na ni ang pinaka-latest or additional nga mga COVID-19 cases diri sa may Western Visayas, ilabi na sa may syudad sa Bacolod, pero wala pa Action nakagwa ang report sang DOH 6 karon nga September 23. Bago gid lamang naka-monitor si Sir Edwin Pineda araman si Arman Yuson Tres Reyes. Ginalakbangan no ang hindi nyo kilala. Hehehe. Oh. Si Sir Arman Yuson Tres Reyes na. Sige, salamat gid. Good evening dira si mo Sir Arman. Basi na lang na-overlook lang ni Action Di kaya nga kung di ga-refresh gani. Di ang mga nauna, hindi ko na dali mabasa. Kakadula. Pasensya! Anyway, sara na si Sir Arman Yuson Tres Reyes. Salamat gid, sir. And of course, sa kay Ma'am Vanessa Mayo, Action Dale, nga always man nag-monitor. For me ko gani siya mabatianin yang thank you so much, good, Ma'am Vanessa. Si Ma'am Mayo, taga din siya Action hindi na siya taga Barangay 22. Also, abi ko related siya kay now, Kapitan Mayo. Outside the Philippines ni sa right now, pero may ari ginasa sang specific man nga barangay nga barangay or banwa nga ginapa-greet man kada mag live or maglantaw sa aton nga live Action Dale. So, sige, saliwat sa mga ka-action naton. Thank you so much, gid, sa inyo yang pag-monitor. Okay, sa kay Sir Arman, sorry po. Mapatawad mo pa ko, sir. Sa kay Jana Cleven Duran. Hi Connection Dale. Hello. Hello. Ano yan si Action Boy Duran. Sa kay Ma'am Emmy Esmeralda Dolido, good evening man. So, sige. Nami ibla sila Action Dale kay mahilig sila magpang-send sa mga heart sa mga heart. Tapos Action no need na i-type. Namamula ko. Ano na ganit Dale? Video ko bala. Sige, thank you, sir. Thank you, Sir good sir. Arman Yuson. Taga-diin ka, sir? Sa diin ka gani, sir? Basta daga-daga ma-reply na si Sir Arman Yuson Tres Reyes. Salamat, gid. And of course, sa mga bago lang nakatune in sa aton sining pagpangalagad Facebook Live, gina-invite namon kamo no nga i-search ang Energy Fans Club. Dira kamo basta may mga additional ka mga patamyaw, pwede nyo gid i-post dira no. Energy Fans Club. Kay i-welcome gid kamo sa aton sining mga official section an.
So standby na para sa mga balita international sports kag entertainment. Salamat gid, halong. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas. Pasyenteng Nasa aksyon! Kag sa detalye sa aton balita international, naglabot sa 380 kabalyana nga na-stranded sa Southern Australian Harbour ang napataya sa piyag sang pagtingwa nga masalbar. Inianggin kumpirmar ni Tasmania's Parks and Wildlife Service Manager Nick Deca. Dugang pa ni Deca, sa karon may malapit sa 30 pa ang buhi kag na-rescue nga nagdala naman sa kabilugan nga 50. Sa balita, nasa aksyon! Sa sports balita, gin blacklist ang Games and Amusement Board o CONGAB ang Global FC matapos nga napasnawan ng team sa pagsabat sa mga reklamo angon sa wala mabayaran nga sweldo sa mga players kag empleyado. Sa sulat nga napetsahan September 7, nagmando si GAB Chairman Baha Mitra nga i-blacklist ang Global FC kag dilian nga mag-apply o kon mag-renew sang ilang lisensya. Gin pakamalawat ang team sang bulan sa Agosto matapos na ginaligar sa mga players nga wala pa sila mabayaran sang klaba. Sa Agosto 4, nag-issue ang GAB sang show cause order sa team kakay team manager Marca Havisa nga naghatag sa ila sang pulo kadlaw nga magpathag kung nga hindi dapat masuspenda o kung ma-revoke ang ila sining nga lisensya. Base sa reklamo sang Global FC, ang wala makabayad sang 5.8 million pesos nga sweldo sa mga players ug empleyado, lakip na diring 1.6 million sa kay defender Jerry Barbaso. Ang Global FC ang isa sa 8 ka mga original clubs sang Philippine Football League. Sa iban nga balita sports, nakuha sang Denver Nuggets ang Game 3 kontra Los Angeles Lakers sa score nga 114-106 sa Western Conference Final subong nga adlaw. Abanse sa gihapon ng Lakers nga may duha ka daog samtang isa naman sa Nuggets. Nasa balita, nasa aksyon! Kag sa atong balita entertainment, ginako sa nganay beauty queen nga si Venus Strong nga madamo ang nag-encourage sa iya nga magsulod sa politika sa iya hometown sa Bicol. Ginhimo ni Venus ang pahayag sa iya guest appearance sa nagkwentuhan isa ka online talk show nga gina-host sa mga upod man niya nga mga title holders nga sanday Pia Wershback, Bianca Gaidotti kag Carla Lizardo. Apang sunod kay Venus, wala niya makita ng iya kaugalingon bilang isa ka public official apang bilang sumulunod sa Ginoo. Si Venus ang madumduman ginkaronahan bilang 4th runner-up sa Miss Universe sa 2010. Nasa balita, nasa aksyon! Action Radio Philippine Standard Time last 6:33 inyo nabatian ang kabugusan nga mga balita sa Action Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Miyerkules sa September 23, 2020. Saluwat kaming inyo mga tagbalita. Action and Defense. Gag-Action Dale Salazar. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila
Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio!